Mas pasangkaron sang Department of Health Western Visayas ang ilang kampanya batok sa measles kag rubella, ilabi na nga madamo sa mga kabataan ang wala mabakunahan. Ang measles o kontigdas kag ang rubella o kontigdas hangin ang duha sa mga viral infections nga badasig nga nagalaton sa mga kabataan nga hindi vaccinated. Suno kay Dr. Jose Martin Atienza, ang Medical Officer for kag National Immunization Program Coordinator sang DOH Western Visayas, magapatigayon sila sang measles rubella supplemental immunization activity nga magasugod sa Agosto 10 tubto 28. Ilabi na subong nga madamo ang nagakabiktima sa mga nasambit nga sakit. Masobra 400,000 ang mga kabataan nga nagaedad 6 ka bulan tubto 59 ka bulan ang target sang ahensya nga mabakunahan. Sa data, yara lang sa 314 na measles patients ang na-record sa Western Visayas ang nagligad nga 2024, apang sang 2025 naglabot na ini sa 444 nga ginakabalakan sang mga otoridad. Ginpakigbahin man niyang naaprubahan sang Food and Drug Administration ang mga vaccines rason nga wala sang dapat nga kulbaan ang publiko ilabi na ang mga ginikanan. Nagapanawagan man ang Department of Health Region 6 nga ipabakuna gid ang mga kabataan agud malikawan ang kun anuman nga sahi isang balatian. Ang aton nga measles kag rubella nagapadayon ang pag-spread sa mga komunidad naton, and ang rason sina is because na all over the past few years we weren't able to achieve 95% immunization coverage. We have a lot of under-vaccinated and unvaccinated children. However, this disease is vaccine preventable, and immunization remains to be the best way to prevent the children to contract vaccine preventable disease, to prevent them from having additional expenses sa ating mga parents and caregivers, and to prevent hospitalization and especially death sa ating mga young ones.